Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-29 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na kita, tubtob kita sa tag na launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan?
nga nagapamati na diri sa aton sini nga pagpangalagad plus ang aton sini nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwat. Inopdanay na kita sa sini nga odto mga kaaksyon. May yari kita week number 4 sa aton sini nga Imbisi Milyones 2020. Karon dugay-dugay mga kaaksyon. Hibaloon ta ang pila ka mga resulta sa aton sining nga ECS Milyones 2020, no? Sige, pagkaronan ta lang na dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad sa kinahanglan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Eden Abuso. May kang tanan sa COMELEC magapatigayon sang special registration para sa mga kababaihan sining nga bulan sang Marso kung diin ginaselebrar ang Women's Month. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Implementasyon sang no segregation no collection policy sa Bacolod hindi pa lubos nga mapatuman umpisa buwas Marso 1. 8 ka mga barangay ginakabig bilang pilot area sang among programa. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan bangod sa droga, pagkaduha naggalutang sang iyaman lang kaugalingon nga pagaduha sa barangay Singkang Airport. Balita naman sa kay Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Duha patay sa enkwentro sa tungasang tropa sang Philippine Army kag New People's Army o kunin PA sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Samtang sa patrol naman nga balita, sustainable anti-illegal drug program hingyo sang PDEA sa mga bago gindeklarar nga drug-cleared barangays. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang La Carlota. Condemnation rally ginpatigayon sa La Carlota, pulis nga napatay sa enkwentro sa Iloilo igalubong na o kung ginlubong na sining adlaw. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Tomon 40 gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Drowning incident o kung nalumos sa Himugaan River, biktima tubtob karon wala pa makitaan. Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Igadulong ni Aksyon Dorel Cabato full implementation travel ban sa pila ka bahin sang South Korea ginapatuman na sang Bureau of Immigration. Kag Batangas naka-record sang pinakaunang nga kaso sang ESF. Mga detalye sa mga batian sa dili ginamang madugay mga kaaksyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Karon lang dugay-dugay mga detalye sini kay mahinang kalaban but before sina mga kaaksyon yari kita sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Sabado, Pebrero 29, tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17 kag 7, liwat 17 and 7. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinuksan probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aga pa sing banwa
na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras, ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties sa munisang charantin nga nagapanubos ang glucose, bisin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why DTX 500 capsule ang aton ginarekomendar sa inyo mga kaaksyon. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga detalye na sa mga balita nasyonal upod kay Aksyon Dorel Cabato, full implementation travel ban sa pila ka bahin sang South Korea ginpatuman sang BI kag Batangas na ka-record sang pinakauna nga kaso sang ESF. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel. Yes, Action Rex, may udto kag saton nga mga tagpalamati update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio. Ginapatuman na sa Bureau of Immigration o kon BI ang travel ban sa North Gyeongsang Province, Daegu City kag Cheongdo sa South Korea. Ini matapos formal na nga ginpagawa sa Interagency Task Force ang guidelines para sa among travel ban. Ginpahayag sa nga BI nga umpisa kahapon pang adlaw Pebrero 28, hindi na mahimo makasulod sa pungsod ang madumuloong nga gikan sa North Gyeongsang Province, Daegu City kag Cheongdo. Nagpakig-angot naman ang BI sa Korean Embassy para mag-issue sang certification na good mahibaluan kung ang isa ka dumuloong nga gikan sa South Korea ang wala sang history o kung travel history sa nga pagbiyake sa mga lugar nga sakop sa nga travel ban. Ginadilian naman ang temporaryo nga magpadulong sa mga lugar ang mga Pinoy nga turista. Samtang ang pasugtan gid lang suno sa BI nga makabiyake amo ang mga OFWs, mga student visa holder kag mga permanent o kon permanente nga mga residente. Samtang matapos ang pag-alburuto sa nga Bulkan Taal, sa karon naman naka-record sang pinakauna nga kaso sang African Swine Fever o kon ASF sa probinsya sang Batangas. Sunod sa Provincial Veterinary Office, may kaso na sang ASF sa barangay Molinete sa Banwa sang Laurel. Di pa lamang kutano naman sa mga opisyal sa nga gobyerno kung paano nakasulod ang balatian sa Banwa, bangod pila ka semana man nga ginpaydalom sa lockdown ang Laurel
bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Ti sa karon ginaimbestigahan na kung ano ang ginhalinan sang kaso sa nga ASF. Gilayo naman nga ipatuman ang protocol sang Department of Agriculture sa apektado nga barangay kag ipaidalom sa culling ang mga baboy nga apektado sang balatian. Samtang ma-update lang ko sa COVID-19 sa karon, ang pinaka-latest nga update nagdugang sa nga 47 ka mga panibag-o nga nagkalamatay sini nga COVID-19. Sa karon, 2,835 na ang kabilugan nga nagkalamatay sa COVID-19. Kag may panibag-o nga 427 ka man nagpositibo nga may total na nga 79,251. Te kaina sa nga aga batak naman sa World Health Organization sa very high gikan sa high ang sining paandam sa coronavirus disease. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio para sa Action BBB, Action Dora Kabatu. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action na Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Action no Radyo Bacolod. Matapos ang balita ni Action na Dorel, kadtuantang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office si Action na John Diaz. Naka-standby ni may kang tanan sa dua patay sa enkwentro sa tungasang mga miyembro sang Philippine Army kagkatapos ang NPA sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Yari ang kaundan sang report ni Action na John Diaz. Action John? Action Rex, patay ang duha diri ka mga persona sa enkwentro nga naglunta kahapon o kon kagabi dira mismo sa area sang sitio Agpapatao sa area sang barangay Binubuhan sa syudad naman sang Gihulngan sa probinsya sang Negros Oriental. Ini mismo ang kinkonfirmar ni 303rd Infantry Brigade Commander Army Colonel Inocencio Pasaporte sa interview sa Action Radio Bacolod. Sunod diri kay Pasaporte, nakabato na bisang report ining katapo sang Army Action Rex nga nakita na ko may sightings dira sa mga rebelde o mga armadong grupo sa kabukiran sa barangay Binubuhan sa syudad mismo sang Gihulngan. Matapos sila nga kamaton sang report gikan sa mga concerned citizen, ina-evaluan pagi naman sa intelligence monitoring nga ang mga persona nga yara dira mo mga katapo sang Communist New People's Army Terrorist Group o kon CNTs kag isa naman ka platoon sa Alpha Company sa 94th Infantry Brigade o Battalion sa idalom sang operational control sang 62nd Infantry Brigade ang nagpatigayon sa combat operation. Dito samtang nagapanglakaton kag nagapalapit na sa lugar kung sa nakaposisyon ang NPA dito so nagsugot anay kag una aligar diri pasaporte nga nagpalupok ining mga armado nga grupo rason kung ano para sama sila nga magbalos diri. Resulta sini sa sulod sang 12 ka minutos nga pagbayluhan isang luthang duha tanan ka mga persona ang nagkaramatay kag ini ginapatihan katapo sang Special Partisan Unit o Consparo sang CPP o Communist NPA Terrorist Group. Ining duha ka mga persona ang sagyapon wala pa nakilalaan sang ato naman nga otoridad samtang panila diri nga gina-investigahan kag gina-check ang pila ka mga dokumento nga nakuha gikan sa posisyon sining duha ka mga kalalakinan Action Rex. Dito mismo sa lugar na-recover ining duha ka mga kalibre 45 nga pistola ang armas lotang, isa naman ka kalibre 38 nga pistola, apat ka mga magazine sa kalibre 45 nga armas lotang nga mayroon tanan ini nga mga wala naglupok nga bala, kag isa ka 38 service ammunition, kag pinaman ka mga subversive documents kag high intelligence value. Sunod diri kay pasaporte inang lugar abi sadto gina-check na nila kag ginpatigayon na nila sa combat operation kag na-report na to sadto nga nagalin dira sa lugar ining mga rebelde nga grupo o galing gaya tabo diri ginhalinan o kunabi hindi na kinabang regularly nga nagabantay dira ka nagapatrolya bangod may ara man ibang nga location nga sakop mismo sa 302nd Infantry Battalion kag grabe na ining 62nd IB rason kung hindi permanente sila nga nagatener kag was hindi permanente nga nagatener so kay pasaporte
nag-take advantage man ang mga rebelde nga grupo ka nagabalik dira sa lugar kag sa gihapon nagapatigayon sa kalakasan o kun abi pagpangilkil sa pila ka mga pumuluyo. Rason si Rexon Rex nagingyo diri sa gihapon si pasaporte sa mga pumuluyo nga oras gani may makitaan sila kung may mamutikan o kung mabserbaran gid lamang nga mga persona nga suspetsoso, no, especially mga armadong grupo gilayon nga magpakigangot sa mga otoridad para man nga mas secure ang safety sa mga pumuluyo aksyon Rex. Sunod diri ang kay pasaporte ining pagpatigayon dira sang pagpamatay sang mga inosente nga sibilyan nga tuga ko bigini kay moan sa mga SMT sa syudad sang Giulngan ini paglapas sa tawhanon nga kinamatarong international humanitarian law, rule of law, kag pilaman ka sensationalist comprehensive agreement on respect sa human rights kag international humanitarian law. Yari si Colonel Inocencio Pasaporte. Ang initial do is dua ka na matay ng PA sa sitio at Papalaw barangay Pinabuhan sa Giulngan. So may ako naging paabot sa amon ang dua PA nga namatay na naka-recover ka 45 may mga including magazine sa guided ammunitions at saka 38 revolver. At may mga documents to, mga nakuha dito sa DUA ng PA. So, ang estimate na dito nga pa natamo around 610 sa hapon. Yung mga panutulog na doon so naging kwento tropa dito nga report man sa isla ininong rosong aga out ng tropa inkantuan so naabot nila nung lugar medyo manunong-tulong na so dito nag-umpisa ako mga around 6:10 sa evening dito nag-encuentro around between mga 10 to 12 minutes ang exchange ka pa nila firefight so after the firefight clearing ako doon na balik out ng nakita doon ang patay dito sa NPA. Sir, ano Colonel Inocencio Pasaporte ang Brigade Commander sang 303rd Infantry Brigade. Samtang sabay naman dali sa 62nd IB sa pagpamuno nito ng Colonel Egberto de Coscos, sila man ang gilayon nga nagpadala sang unit o kada dispatch abi sa additional nga mga tropa para magpatigayon sang hot pursuit operation batok dali sa mga New People's Army nga ginakabig nga mga terorista sang Philippine Army. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na John Diaz, balita naman sa kay Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Implementasyon sang no segregation, no collection policy sa Bacolod. Hindi pa lubos nga ipatuman umpisa sa Marso 1, 8 ka mga barangay ginakabig pa ho bilang pilot area sa among programa. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Basta nga, Aksyon Rex, ipatuman sa Bacolod City ang no segregation o collection o no segregation o collection policy sa idalom ini sang Republic Act 9003 ang long overdue nga pagpatuman sa mga LGUs nationwide angot iya sa Ecological Solid Waste Management Action in ang Bacolod tinagatag nagligad sa ila sining timeline kag ang plano kung taning by March 1 fully implemented ang no segregation o collection policy sa tag sa mga barangay pero do ka highly impossible nga matabo ini magunman sa pila ka mag-concern naging padangat sa mga barangay kapitan sa diin sunod diri iya sa kay Solid Waste Action Team head nga si Vice Mayor Elsin Pamilyaran hindi man siya kabahin sang nagadiscuss kang nagahimo sang pag-meeting siya ni upod iya sa
mga barangay officials kay ti may solid waste management board ang Bacolod. Ngamo ni silang nagatalakay sining mga concern kag nagimo sa mga polisiya or pulisa. Siling ang initial possibly na nakuha ng information, 8 ka mga barangay. Although nga ting iban nga numbered kag sa urban barangays, may mga numero diri nga numbered barangays na nag-intra, pero makonsider ini nga gagmay lang nga barangay action na reaksong isip niya more or less mga 8 lang ka mga barangay ang mag-umpisa by tomorrow no March 1 sa segregation of collection policy. Kag ining madalagko nga barangay amo ang barangay Alangilan, barangay Alihis, barangay Bata, Estefania, Handumanan, Granada, barangay Takuling, kag ang numbered barangay so nag-intra nga sa urban 22, 37, 17 kag 18. So gin-cluster ini sila kag sunod sa iyati daw katulad lamang sa isa man kadako barangay. So meaning daw 8 sila tanan ang mag-implementar. Nagayo ang isa sa mga lugar diri sa Bacolod barangay ang Mansilingan kamay pilas la ka purok nga ready man for the implementation sa mga program kag amulan anay unahon kag iban mga purok ti mixed waste gapon ang kolektahon sang taga IPM Construction. Asto sa pamangkot, wala magkolekta gapon sa mixed waste. Ang IPM, sininga ti mo, kolektahon gina kay mga panimaho na ya. Ti ang matabo sini, dalon ining mga mixed waste dito sa area sang Pulisa, kag dito mismo sa dam site, may mga tawo na lang nga magabulig o personnel nga magabulig agod sa pag-segregate sining nga basura. No, hindi man pwede nga gin na patukod sang gobyerno sanitary landfill, ulaan naman sang mixed waste. Problema sa halos karamalan ng mga barangay diri sa Bacolod, dugang panipamilyaran, among pabutangan sang ila sini nga materials recovery facility o kon MRF bangod kalabanan gari sa Orman barangays ang wala sa halos sementado ang mga lugar sa kupan sila mga area kagwa isang may duta nga porsyon nga pwede paparamdagan sang MRF. Yaring palayag ni SWAT Head Vice Mayor Elcid Pamilyaran. May mga pilot barangays kita yang tomorrow ma-start na. Amuni ang Alangilan, Alihis, Bata, Estefania, Handumanan, Granada, Takuling, Barangay 22, 37, and 17. So kung ng taon mo may nag-intra ang urban, pero wala naman tao. Barangay 22 ay tao. Barangay 37, gamay lang. Di man mo daw hindi magiging ka komersyal. So muna siya kag barangay 18. So may ara kita 8 ka barangays ngay mo naton model na barangays or all of us to follow. Kaya may mga kabudlayan ni Sir Angkuan ng mga urban barangays naton wala sila MRF kasi cemented. Komersyal tapos cemented kanan. Diga libukulon na po ng MRF, ilan mo sila makuha sini. Ito either i-reuse nila or i-balikya. So, dira na problema. So, I advise them meeting sila sa ila cluster. Kung anong problema, cluster nila siya. Munsubong gamitin ko to sila sa NDC. Siya, aton Solid Waste Management Board, kaya aton Solid Waste Management Board, amo niya, jadi yun sa polisiya Kuya, mabulig lang ko implementar. Nagkayo ang Mansilingan sa Ipuluan, pero may ara na sila 8 yung puroks to nga ready naman. So, implementar, tanang nga ready, pwede na. Matamaton, tasulbar ang problema. Ang makulikta sa IPM, nga mixed waste, dito niya ulaan ay sa lain nga, kung sa daan nga ginaulaan. May ara to ka segregate sa kwan, sa dam site na ton. Ang hindi segregated. By Ipuluan, tiling ko ba, way nag-extension ha? Pati man ko sa mga rasones, kaya daw reasonable. Palayag sa SWAT Solid Waste Action Team nga si Vice Mayor Sid Pamilyaran ang kaaksyon gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon at tayo po na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo.
sang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:50 na nga aton oras. Standby sa dugang pa nga mga balita ang inyo sining mabatian sa dili ginawang madugay may tisi anay para sa aton sining mga kaaksyon alkaline base nga vitamin C para sa immunity booster naton para sa ubo ginakataro kag ginatrangkaso dira may tisi ang katapat sinana. May tisi mga kaaksyon. Para sa mga kaaksyon tadra nga may mga bukol-bukol sa lawas, hubag sis tumor kag goiter, kag iban pa santon plus herbal capsule, no? Ang aton sining nga gamiton, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online,
Kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Katuan tanay balita gikan sa kay Aksyon de Naboso gikan sa Kapitolyo Provincial. Comelec magapatigayon sa special registration para sa mga kababainan sining bulan sang Marso kundiin ginaselebrar ang Women's Month. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex pahayag ni Provincial Election Supervisor Attorney Jesse Suarez nga sa mabot nga Marso magapatigayon sila sa special registration kundiin na prioridad diring mga kababainhan. Sino kay Suarez sinibangod sa bulan sang Marso ginaselebrar ang Women's Month. Natala nang isa kadlaw kada semana tagaan prioridad ang mga nagaparehistro nga kababainhan apang iya ginpasiguro nga hindi maapektuhan kag wala ginadilian ang iban nga magparehistro. Sino kay Suarez padayon kag operation naman ang mga satellite offices sang kada banwa kag syudad sa probinsya kag gina-post man sa Comelec offices ang schedule agod makaparehistro. Ginpahayag ni Suarez nga hindi apektado sang nagapadayon nga COVID-19 ang registration. Naibalon Action Rex ang pagparehistro magalawig tubtub Setyembre 30 tuig 2021, bangod Oktubre sa amuman nga tuig magaumpisa na sa pagfile ng Certificate of Candidacy ang mga luyag magpapili. Pamatinaton si Attorney Jesse Suarez. Hindi, mandated na sila mag-satellite registration. Tanang banwa, covered ng satellite registration. In fact, may special registration in observance ng Women's Month, the month of May. May every week, may special registration kami for women. So priority will be given to women. No? Although it will not prevent others to register, but priority will be given to the women. Election officer may iya studio, but most is on every Friday. Except for those na nakakumit na satellite registration sa kada Friday, so gin-rearrange nila ila schedule for the special registration for women. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, hulat-hulaton tang report gikan sa patrol ginrespondihan ining fire call gikan sa Bureau of Fire Protection ay dunto kung din nga lugar ini sa kay Aksyon John Diaz. Pero kadtuan tanay sa Aksyon Eric Magbanwa bangod sa droga pakadua naglutang sa iyaman lang kaugalingon nga pakadua sa Barangay Singkang Airport. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa BCPO, Aksyon Eric. Alright, Action Rex, how are you? I'm fine. Oh, you're fine, huh? I hope you're fine, huh? I smell something. I'm fine. It's hot. So, ibulat-bulat tarang, Oh, no? laban. Ihalay din. Ihalay para magmalano. Oh, yes, Action Rex. I know. Daw I nagakwa know. naman sa ganyo. Doon nag-andar naman sa... Ay, ambot lang. Ay, Baka may kinakain ka. Something. I don't know. O baka kulang ang kinakain mo. Basi. Oo, so... Ano, alahon ko lang na eh? Oh, alahan na lang. Oh. Ayos. Sige, Action Rex, no? Sa Lunes na lang ta. Okay, sa Lunes na lang ta. Okay, sa Lunes gali. Why ka gali no? Kay special day mo. Sa Martes, Martes. Sige, Action Rex, Ayos. Ginabulong karon sa may Corazon Silmontiriba na Memorial Regional Hospital ining biktima sa paglutang kagabi nga natabo alas 10:50 dara sa may Puro Kaingin Barangay Singkang sa diin ang biktima diri nga ginalutang amo ni si Albert Midel 27 anyos soltero sang Puro Kaingin Barangay Singkang. Si Midel Action Rex may igo ini sa lutang sa iya sinigatugan in fact suno sa investigador o suno sa kay Police Chief Inspector Charles Eberang Hyper Station number 8 nga gibutangan sang tubo ining si Albert Midel bangod nga may igo ini sa lutang sa dughan gamit ang ginaligar kalibre 22 armas sa lutang.
Ang suspect diri nga tudlo iya man lang mismo pakaduha nga si Renato Garcia 27 anyos, soltero kag pumuluyo man sa nasabit ka lugar nga matapos ang insidente kapag lutang ni Garcia si sini nga pakaduha nga si Midel gilayon ini nga nagpalagyo dala ang armas sa lutang. Isa diri karon sa mga ginausoy nga anggulo sang station number 8 ining lansihanay o kon may angot diri sa droga bangod nga suno sa kay Hiber nga target man nila kung tani ining si Renato Garcia kag ginakabig nila ini nga newly identify. Yaring parehag sang hepe sa police station number 8 si Police Major Charles Heber. So sa tutukan natin motibo diri isa nga ining between sa suspect and then the victim nga engage sila sa illegal nga droga. Posible unsihan ini. Paano ko ba siya nakakam up sang drugs nga motibo? So, sa ato nga target, no? Yung dua ka party nga nag-engage sa illegal nga droga. Yung dua sila kay pamilya man lang yun sila magpakaduanay. Ini ang biktima kag ang suspetsado. Ano pastada sa transaksyon sa droga nga do nagkadto sa mo nga punto? May mga information sa mga bato nga posible nga sa doktor niling biktima ang suspetsado sa biktima nga nag-trigger sa mabuto nga insidente nga nag-tiro niya sa suspetsado niling biktima. Utang sa aksyon na response sa palayag ni Police Major Charles Heber Hepe sa station number 8 ang auto sa tabo nga paglutang ni Renato Garcia sa kay Albert Midel. Suno sa kay Police Major Charles Heber nga ginapangita pa nila ining suspetsado kada kapadayon ang ila sini nga manhunt operation. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magmano report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Malakay Finance Corporation. Base nagakinanglan kamo household lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ara na si Action Lord Jan. Ibaloon tanay nga report ni Action Lord Jan Diaz gikan sa patrol. Nagrespondi sila sa area sang sunog. Na ibaloon tabi, we have Action Jan Diaz sa patrol. Action Jan. Action Rex, ano to doon, fire alarm bala sa isa dari ka fast food chain in KFC bala sa Dalan Lagson. Motorason kung agilayon nga nagresponde makatapos ang Bureau of Fire Protection Bacolod dre pero wala man gid sa nga ano man nga damo ginabi nga damages ko nasunog gid miso sulod dre kaya at least lapit ring area nila bala sa fire station especially dre sa city's fire station din mismo sa Dalan San Juan ang Sorex karang pilaman ka mga fire volunteer brigade ang gilaman nga nagresponde sa lugar so mong nakali naman gani mga fire truck kay tapos sa man dito picture lang nila nga wala na may nagabilin habing o kung may nakakalayo gid kay lulutuan na nalapit ang sa kilid gid blas may kitchen dampe and posible mo gito nag-spark of sorry kay ginagas ining mantika bala mo yung amo man yung problem last time
sa area sang Mansilingan. Sige. Pero kita sa ito, balita tipon sa patrol, karon gilamang nga ining Philippine Drug Enforcement Agency Negros, ang liwat ka nagpanumdom sa tanan naman nga mga na-drug o kung deklarar drug cleared barangay sa itong Pebrero 27, nga hindi magkampante o kung magkumpiyan sa kinanglanon sa gihapon nila sa ginatawag balang sustainable program batok naman sa illegal nga droga, agad di mamintindan nilang ila record. Ano gila siling record? Record Action Rex nga wala na sa mga personalidad nga liwat nga nag-engage sa pagbaligya o paggamit sa illegal nga droga. Record Action Rex in terms of course sa mga illegal nga mga activities nga sinatag sa man ka mga lugar. Hambal din ni PDEA Negros Head Mr. Nicolas Gomez nga dapat siguro doon sa tagsag ka mga barangay officials kag mga pumuluyo nga secured kag clear sa anuman nga mga activities o kunabi personalities nga related o kung nag-engage sa illegal nga droga para ma-maintain nila ang ila naman nga label o kung record na bibigyan drug cleared barangay. Kaya kung hindi nila ini ma-maintain kag oras nga ma-monitor sa PDEA o kung sa miyembro o kung katapo abi sa Regional Oversight Committee nga meron dira embulbado pang mga personalidad nagabaligya ko nagagamit man sila barangay dakong posibilidad nga illegal yon ang i-revoke bangod sa mo sina dira nga rason. Sa iba naman nga bahin abad rin ni Gomez ang wala nakapasar to sa ginpatgayon nga Regional Oversight Committee deliberation kay abad rin niya may chance pa man sila kay sa mabot nga Abril 2020 duwa ka bulan na gid lamang anabilin may patagayon ng liwat nga Regional Oversight Committee deliberation sa mga barangay nga luyag man sa gyapon mag-apply bilang para madeklarar nga drug cleared barangay. Yari sa PDEA Negros Head Mr. Nicolas Gomez. Yung iba sir na mga personal na dagpis namin sa pagkita na wala sila na wala na account natin. Wala surrender tapos wala naman na surrender pero wala sila mag-PRP. Kaya hindi ba sir problema na yung problema sa compliance sa documents na. Okay. Pero sir, yes sir, gina-emphasize natin sir na ang hardest part of the program sa itong sustainability, no? So dapat sustain nila ang status sa drug clear otherwise po ma-revoke po ang declaration nila sa drug clear para sila mabalik sa pagka-affected para Action Rex sa batian si Mr. Nicolas Gomez ang tagpamuno sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros. Update niyo bago lang nagsulog ng report sa aton bago pagilang ko na nakabot ang judge sa Hall of Justice Action Rex Tri balas sa may sulat sa Bacolod amo ni mga perma sang order bala para sa release ni Police Major Melvin Madrona although kay napato sa naka-apply o kung nabi naka-file sa nga bail mga alas 10 ang aga galing kay tikin ang lano na perma sang judge para sa release order duwa sila sining ni JR de la Cruz amo ning upod sining ni Police Major Melvin Madrona kay nakapiyansa sila no? Oo, ang piyansa nila piyansa nila sa kasong robbery extortion, ang piyansa diri is tag 100,000 ka pesos. So duwa sila 20,000 pesos Action Rex plus additional 3,000 pesos naman diri sa kaso naman nga resisting arrest. Nadugayan kay duwa ini ka mga court ang gin-file sa periplegaling kaso. Ang robbery extortion gin-file ini sa Regional Trial Court samtang kaso naman nga resisting arrest gin-file naman ini sa Municipal Trial Court in cities. So mo nga duwa ka mga dokumento medyo luwig-lawig man ang pag-file nila sang bail dugangan pagilabing ang hukom Action Rex sa badong daan ti-update na sila mo to ginagaw nila expectedly before 3 PM posible dito ma-release ining si Madrona gikan naman sa Police Station number 7 kaya arin diri pabalik na sila sa Rex Station number 7 for iyan na mismo nga release. Siya lang ni kung lakip na ining upod niya nga si De La Cruz. Duwagit sila sa Rex. Duwa sila. Pero hindi ni siya police ang isa or uniform personnel. Bali upod di lang ni no kung magsing ka upod ang information kay ni dikto do mo ni kuno nagabantay sa salakyan sining ni Madrona Action Rex. JR gid maningalan ya? Ang ginpalayan sa media, JR, ang record is hindi natin maklear. Pero junior, ni sa kunomong amo na nga JR, ang ayo Action Rex. Junior, ini sa JR de la Cruz ang pangalan ginatag sa ton sang mga kapolisan. And after sining release niya, ang information immediately maybe karon sapon or karon sa gabi magalupad din ipadulong naman dito sa may Campo Crame mag-report siya mismo nga head sang Criminal Investigation and Detection Group Action Rex. Balitagikan sa patol ang paglibot sa Bacolod Action Chandia sa nasunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, 1:05 na nga ton oras. Sa mga kaaksyon ta dira sa Anton Plaza Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Nagaparelax sa paminsaron, wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Isa pagid ka produkto ni Santon Plaza Herbal Soap, pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis. Ang punggod ta, kakason niya sini, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang baho sa ilok bla, kag ang maitom nga ilok man, papution niya sini sang Santon Plaza Herbal Soap, no? Ining duha ka mga produkto, Santon Plaza Herbal Coffee Mix, kag Santon Plaza Herbal Soap, para gid ni sa inyo nga mga kaaksyon ta, mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online, kag pa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, 1:06 na nga ton oras. Kadtuan tang balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Unahon tanay balita gikan sa siyudad sang La Carlota kay karon nga aga patigayon nga gindulong na sa katapusan nga palawayan ining isa ka pulis balang napatay sa enkwentro dito sa probinsya sang Iloilo. Kag isa ka condemnation rally ang ginpatigayon sa siyudad sang La Carlota siniman nga aga. Yari ang balita ni Aksyon Percival Villamor. Live report kita dire sa public plaza sang siyudad sang La Carlota nga sa diin nagakandak subong ang mga supporter kag mga kilala classmates sang isa sang mga pulis, si Police Captain Efren Espantong sa damlag pa nga tiro o kung gitpatay sang katapos sang CPP-NPA dito sa siyudad sang Iloilo. Ini si Captain Efren Espanto, tumandok ini sang siyudad sang La Carlota sa may sitio Bukalan, Barangay RSB, La Carlota City. Kag bago man nga igadulong sa iya katapusan nga palawayan diri sa Memorial Park sa cemetery sa siyudad sang La Carlota, nagakandak sang simpatiya ang mga katapo sang iya pamilya kag sa mga classmates nga ginakondenar nila ang ginhimo sang CPP-NPA sa pagpatay sa ila nga classmate. Sa diin madamo ang mga pumuluyo o kung mga simpatiya nga nagupod sa iya. So ari ang isa katingog sang mga surrendering nga nagabaylo o kung nagbalik sa gobyerno. Matiyan naton ang tingog. Hasta nga kalabot sa political officer. Sa una, akikwanan akong pinaglalaban, magamulit siya akong pagmila. Pero nagdugang nagaling sa men, sa problema, ilang sa kinihanan, kundi kistan nga among sa problema, tapos susunod na tayo. Ang nag-nag-test kami sa 2000 nagpaparaw kami. Naging balubok na ako ang globe sa site. Dahil wala, kaya naman sa reverse narita. So mo ato ang porsyon sa tingog sang isa ka surrendering nga nagabaylo o kung nagbalik sa gobyerno. Gintayag niya nga wala gid sa madangtan ang iya pagupod o kung pag-leader sa hubon sang kontra sa gobyerno amo ang CPP-NPA. So karon mga alas 12 o kung sining adlaw, igadulong na si Police Captain Espanto sa iya katapusan nga paluayan dire sa Memorial Park sa siyudad sang La Carlota. Live report gikan dire sa siyudad sang La Carlota para sa Aksyon BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, naka-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota.
Matapos ang balita sa La Carlota, naka-standby man si Aksyon Tomon Forte, gikan sa Dakbanwasang Sagay, mayara na lumuso si Mugaan River, biktima tubtub karon wala pa makitan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor, gikan sa siyudad sang Sagay. Din siya magi, daligid lang, no? Kaya gina-check tanay, no? Yari ang report ni Aksyon Tomon Forte, gikan sa Dakbanwasang Sagay. Aksyon Tom. Isa naman iya ka droning incident ang natabo iya kahapon o kung kagabi, Pebrero 28, pasado alas 6 ang takna action rek sa Purok, Tagubihan o kung Taguhangin, Barangay Paraiso, Siyudad iya sang Sagay, ining biktima action rek nga amo iya si Godofredo Gonzaga y Villa Carlos. Season kay 6 anyo, single, kagresidente sa ninambitan iya nga doog. Ang iya sini istorya action Rex kahapon pasado alas 11:30 sang aga nagpadulong ining biktima upod iya sang iya hinablos sa Himugaan River, ining angot iya sa dagat upod ining gibwangan nga sa diin nagahunas kag nagataob kay ti madamo ini sang shells ang ining area action Rex kag bangod sini hingagaw pa ini sang hinablos pero ti naanod ining biktima nga si Godofredo kag according iya sa iyang utod nga mosimburoy na Jose E. Villa Carlos, utod sining biktima wala gid action Rex makapauli ini since nga naanod ining biktima action Rex. Pero kahapon sang pagkaibalo sang Sagay City Police Station, kaupod iya kung sa pagpamuno gid ni Police Major Antonio Benitez Jr. upod sa kay SPO2, no? Jingle de la Paz, sila gid ang nagpamuno agod nga salumon ining biktima sa pagkalunod kag upod sa mga Coast Guard, upod sa mga rescuer diri sa siyudad sa Sagay, pero wala gid action Rex makita ining biktima kag until now sige pa ang operasyon sa pagpangita sini sa iya. Pero ti napaslawan nga makita ining biktima action Rex, ginapaabot na ini sing pamilya nga maglutaw ining biktima agod nga mahimo kung makuha nilang bangkay sini kag mahimos kag malubong sa nagakaigo kag bisan pa nga amo ining nadangatan ang pamilya action Rex handa sa gihapon nga tatapon nila ini ilang biktima ini ilang pamilya bangod nga wala man ini nahungod o kung disgrasya nga naanod ini samtang nagapanginas sang kayog nga Shell Action Rex diri sa suba sang Himugaan sakop iya sang Barangay Paraiso. Tutukan nato nini hasta makita ining biktima Action Rex aton follow up ang development sini nga hitabo gikan diri sa siyudad sang Sagay. Action Tamon 40 nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon Forte, balita gikan sa Dakbanwasang Sagay. Daligid lang mga ka-aksyon na, congratulations sa nay sa aton sining mga winners. Sa aton sining week 4 sang ECS Millones 2020. Ang mga gift pack lang away pa mag-claim sang week 1 to 3, pwede na ninyo makuha ring inyo sining mga gift pack. No? Ang subong week 4, ginapabot pa na to. No? Ang groceries, ang gift pack items para sa week number 4. So ang ari lang diri nga mga groceries items ang week 1, week 2, and week 3. Liog ta kuha lang ninyo diri sa mga winners ta. Yari ang mga gift pack winners naton, mga ka-aksyon pulo ni sila kabilog. Congratulations kay Florentina Palsario. Florentina Palsario sa ngalunan bye-bye ang iya sining POP Smart Dishwashing. Rodora Magnad, Kawayan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang iya sininga POP Pride Detergent. Ikawalot ang tagdaog Sinayda Tubong Banwa sang P6B Barangay
Handumanan, Kawayan 2 Manigyapon. Barangay Handumanan, smart dishwashing ang iya sining POP. Kagang ika-7 tang tagdaog, Rosalia del Rio. Rosalia del Rio, Phase 1, Block 8, Lot 106, Initsay, Panukoy Village, Bacolod City, Pride Detergent. Congratulations, Madam Rosalia del Rio. Ika-6 tang tagdaog, Marilyn Tolentino. Marilyn Tolentino, sang 4th Road, Alunan Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City, Pride Detergent Bar. Ang iya sininga, POP. Kagang sunod ta, ika-5 winners naton, Celia Bermillo. Celia Bermillo, sang 4th Alunan Road, Alunan Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City. Smart dishwashing man gyapon ang iya sininga, POP. Ika-4 ang tagdaog, Mauro Martir. Mauro Martir, sang Initsay, Barangay Panukoy. Congratulations, Mauro Martir. Smart dishwashing ang iya sininga, POP. Ika-3 tagdaog, sang gift pack, Meripon Monte Falcon. Meripon Monte Falcon, Purok Maghiliog yun, Barangay 35, Bacolod City. Ang iya sininga POP, smart dishwashing. No? Ika-2 tagdaog, congrats kay Maria Rona Sambitan. Maria Rona Sambitan, sang 8 Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City, Pride Detergent Bar. Pride Detergent ang iya sininga POP. And last ang tagdaog sang gift pack, Merna Pastera. Merna Pastera, sang Purok San Roque 2, Barangay Handumanan. Smart dishwashing ang iya sininga POP. Congratulations sa pulotang tagdaog sang gift pack. Pwede nyo lang mga angan-angan ang gift pack ninyo. Kay Merna Pastera, Maria Rona Sambitan, Meripon Ponte Falcon, Mauro Marter, Celia Bermillo, Marilyn Tolentino, Rosalia del Rio, Sinaida Tubong Banwa, Rodora Magnad, kag Florentina Palsario. Ang aton sininga 3 katagdaog sang tag 1,500 pesos. Pwede ninyo mag-claim anytime. Congratulations! Congratulations kay Meripon, kay Felici Marie Salva. Felici Marie Salva, sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Congratulations. Smart dishwashing ang iya sininga POP. Congratulations, Felici Marie Salva, sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Ika-2 tagdaog, Arturo Binyas. Arturo Binyas, sang Purok Litsunan, Barangay Kabog, Bacolod City. Smart dishwashing man gyapon, kapladaog ni sang taga Barangay Kabog, no? Purok Litsunan. Sa kay Arturo Binyas, congratulations. Kagang last ang tagdaog sang 1,500 pesos, Charlie Hontong. Charlie Hontong, sang Purok Boulevard, Barangay 13. Pride Detergent Bar. Pride Detergent ang iya sininga POP. Congratulations sa 3 tagdaog sang 1,500 pesos kay Charlie Hontong, Arturo Binyas, kag Felici Marie Selva. Congratulations! Pwede ninyo mag-claim anytime ang inyo sininga premyo. Sa mga kaaksyon ta dira, Santon Plus Herbal oil, no? Santon Plus Herbal Oil ang aton sininga gamiton para sa may mga arthritis da, sakit ang lawas, ang tuhod, ang kalawasan da, ang hawak kag ang likod, banyo santa lang sang Santon Plus Herbal Oil. Pagtapos banyo si massage lang ng portion kadali, mga 30 to bisa ka oras gid man ng hulata sina makuha na mong pawan na tungod ina sang Santon Plus Herbal Oil. Santon Plus Herbal Oil mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puligan pinaagi sa www.kalusuganyan.page or sa Kalusugan Yan Facebook page.
Sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Standby, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, Balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga kaaksyon tadraya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining alawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine, kag iban pa. Nagadugang man supply sa mga kakulangon nga mga vitamins kag mineral sa aton sining alawas, katulad sang vitamin E, vitamin C, B vitamins, calcium, magnesium, potassium, zinc, kag iban pa. Makabulig man sa constipation. Ang ining Evergreen Herbal Capsule, mabakal ini sa Sincere Drugstore kag sa mga suki ninyo nga mga butika. Dra sa hinigaran sa Bilyones Drugstore kag sa Alice Drugstore. Sa Pontevedra, Tia Joy Pharmacy. Sa La Carlota, sa March Pharmacy. And Ricarsi Pharmacy. Sa Banwasang Valladolid, dra sa Butika Fred kag Mami Joy Pharmacy. Sa Syudad sang Escalante, sa Tito GK Pharmacy, Syudad sang Escalante. Para sa dugang sining informasyon, sarang mag-text o mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Pasensya gid sa mga nag-text diri, nagpadala sang mensahe ninyo, palunisan ta lang niya. Tipon-tiponon ko lang di. Sa Lunes lang ko bawi sa inyo. Okay? Sige, happy weekend sa inyo tanan-tanan, no? Salamat gid mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life, iga sunod sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.